What is His Life Ministries? His Life Ministries is a Jesus-centered and Bible-based church composed of the networks of children, youth, men and women, committed to glorify God and make disciples. Our process. Win, bringing the lost to a salvation relationship with Jesus Christ. Each one, reach one. Bond, consolidating believers into the church family for victorious Christian living. Each one, build one. Train, equipping disciples in the vision and values of His Life Ministries. Each one, teach one. Send, releasing servant leaders to multiply small groups and launch churches to reach the multitudes. Each one, lead one. His Life Ministries, glorify God and make disciples. Sige, masugod kita. Mayong aga, gid sa inyo tanan. Nalipay na naman ako, nga ari kita subong, sa sininga duog, sa sininga lugar. Gina-welcome ko gid namon, kamo namon sa sininga duog, sa diri sa His Life Ministries Santa Clara National Grounds. Ginaabi-abi man namon na nagatanaw sa Facebook Live. Welcome gid kamo. Every Sunday, 10 o'clock a.m. Ari kita dire. Simple lang, mag-amba kita, simba kita sa Ginoo kay subong adlaw niya. Amen. And also sa aton nga YouTube channel. Welcome man kamo sa mga nagatanaw sa aton YouTube channel sa His Life Ministries YouTube channel. And then sa nagapamati sa DYVS, Voice of Salvation. Welcome gid kamo tanan. And I hope nga you are well and may the grace of God be with you always, no? Amen. Sa sininga aga. Hallelujah. Kag sa sininga aga magasugod kita sa pagsimba sa Ginoo. Kag bag-o sina mabasa ko anay sang isa ka verse of scripture nga halin sa Salmo kapitulo 37. Kag magasugod ako sa versikulo 5. Nahambal diri, itugyan ang imo kaugalingon sa Ginoo. Magsalig ka sa iya kag siya magabulig sa imo. Siya iya pasigahon ang imo kaayo, subong kapawa. Kag ang imo pagkamatarong, subong sang udtong adlaw. Amen? Amen. So sininga aga, i-preparahon naton nga kaugalingon, no? Pinagi sa aton nga tagipusoon, nakahanda sa pagbaton, pag-receive anuman nga mga revelation halin sa Ginoo. Aton na huna na focus lang gid sa aton Dios. Kay siya nga aton nga Ginoo, ang aton nga mata dapat man naka-focus lang gid sa iya subong aga. Pwede kita katindog. Mga muyo kita, kay aring Ginoo subong sa aton atubangan. Pwede ka mga magduko, mga kabataan, magduko kita, magpiyong, kag mga muyo kita. Amay sa langit, salamat Ginoo kay ikaw amon matudtuod nga amay. Ikaw nga ang pagkatampad wala sang pagkabuhin. Ginoo ang imo kaayo ara lang gid sa amon kabuhi kag ma-experience namon ini. Ginoo sininga aga, gusto ka gid namon mabatyagan. Gusto ka gid namon makita. Gusto ka gid namon ma-experiencehan sa amon kabuhi. And Lord, salamat sa mga bugay, sa mga blessings
sa mga things na ginhatag nimo in the past kag ginapaabot namon in the future. And Lord God, salamat sa relationship nga amon diri subong. Kag gina-declare namon subong adlaw nga victorious kami, madinalagon sa tanan nga aspeto sa amon kabuhi. Kag i-bless each and everyone here subong nga nagapamati sa imo. In the name of Jesus we pray. Kag tanan maghambal. Amen. Plakpakan tang Ginoo. Palakpakan tang Ginoo. Sige, Hallelujah. masimba kita. Salamat kit Pastor Winston sa sina na pangamuyo. Matahom. Salamat kito Diyos. Ari kami di para magdayaw sa imo. Hallelujah. Abi palakpakan tang Ginoo mga utod. Sa tanan nga ari diri, kag sa tanan nga nagalantaw through Facebook Live, kag sa tanan-tanan nga nagapamati all over the world. Maayong aga. Adlaw ini sa pagdayaw kag pagsimba sa Ginoo. Ang aton kantahon subong parte sa pagpalangga sang Ginoo sa aton. Kag nagakalipay gid ang Ginoo, makita niya tanga nagakalipay man sa iya nga pagpalangga sa aton. So, sa pagkanta naton sa sining nga bihanon, aton batyagon ang presensya sang Ginoo. Kung may ara ka, ikumpisar subong sa Ginoo. If you want to get right with God, if there is something to get right with God sa imo subong nga kabuhi, just deal with it. Kay gusto sang Ginoo mahiluway ikaw. Kag magkanta sang may pagsinadya. Amen? So, mera ko basahon sa Salmo 139. Ambal dire. Ginoo, ginusisa mo ako gani, kilala mo ako. Nahibaluan mo kung nagapungko ako o kung nagatindog. Bisan ara ka sa malayo, nahibaluan mo ang tanan kung nga ginahuna-huna. Ginatanaw mo ako sa akon pag-ubra kag pagpahuway. Nahibaluan mo ang tanan kung nga ginahimo. Ginoo, bisan wala pa ako makahambal, nahibaluan mo ang akon inughambal. Ginalibutan mo ako, kag ginaprotektahan mo ako sang imo gahom. Ang imo nahibaluan parti sa akon, tama gid ka makatilingala. Indi ko gid ini matungkad. Diin bala ako makapalagyo sa imo espiritu. Diin bala ako makakadto nga wala ikaw. Kung magsaka man ako sa langit, didto ikaw. Kung magkadto man ako sa lugar sa mga patay, didto man ikaw. Magkadto man ako pasidlangan o kung mag-istar sa pinakamalayo nga lugar sa nakatundan, didto kagihapon sa pagtuytoy, kag sa pagbulig sa akon. Grabe, palakpakan tang Ginoo. Hindi kita pagbuyan sang Ginoo, ang iya kaayo kag pagpalangga nagalagas sa aton. Agree man ka mo? Amen. Hallelujah. Magkakanta kita. Hallelujah. Bisan diin ko magkadto, kakabatsyaga ng gugma mo. Ari tagi pusoon ko, ginabuksan ko sa imo. Malipayon kabuhi ko, nga magadayaw sa imo. Hindi ko mahuya manugit sang gugma mo. Hallelujah. Kanta ini sa Ginoo. Bisan diin ko magkadto, kakabatsyaga ng gugma mo. Ari tagi pusoon ko, ginabuksan ko sa imo. Malipayon kabuhi ko, nga magadayaw sa imo. Hindi ko mahuya manugit sang gugma mo. Ang gugma mo akong pagkakantahon, sa tanan nga tion pagkakantahon. Ang gugma mo akong pagkakantahon, sa tanan nga tion pagkakantahon. Bisan diin umakadto, kakabatsyaga ng gugma mo. Ari tagi pusoon ko, ginabuksan ko sa imo. Malipayon kabuhi ko, nga magadayaw sa imo. Hindi
pumahuya manugid sa gugma mo. Ang gugma mo akong pagkakan. Hallelujah. Sa kanya tiyon Hallelujah. pagkakantahon. Ang gugma mo akong pagkakantahon. Sa tanan nga tiyon pagkakantahon. Akon naginahandog. Makilala pa kita, maibantala sa tanan. Ang imugugma, ang imugugma. Ang gugma mo akong pagkakantahon. Sa tanan nga tiyon pagkakantahon. Ang gugma Hallelujah. akong pagkakantahon. Sa tanan nga tiyon Ang gugma mo. pagkakantahon. Ang gugma mo akong pagkakantahon. Sa tanan nga tiyon pagkakantahon. Ang gugma mo akong pagkakantahon. Sa tanan nga tiyon pagkakantahon. Matahom ang ginugmas ang ginawa sa ato, no? Hallelujah! Palakpakan tayong Ginoo. Hallelujah! Madayong kita sa pagkanta, mga utol. Magpalakpak kita. Hallelujah! Sa sikreto, ipos na doon. Sa mataw hayara ka. Sa sikreto, mahipos magahulat. Ako sa imo, luya ko ilalakon ka. Luya ko matando ka. Luya ko mabatian ka. Luya ko makilala ka, Kristo. Luya ko matando ka. Luya ko mabatian ka. Luya ko makilala pagit ka. Sa sikreto, ibus na doon. Sa mataw hayara ka. Sa sikreto, mahipos magahulan. Ako sa imo, luya ko kilalahon ka. Magpalakpak kita. Luya ko matando ka. Hallelujah. Luya ko mabatian Kita ka mabatian, Ginoo. Luya ko makilala ka, Kristo. Tanduga ako, Ginoo. Luya ko matando ka. Luya ko mabatian ka. Luya ko makilala pagit ka. Kadalaan, gibuhat, kapirdihan, bangod kay Kristo, insikway ko tanan. Kabig, basura, tanan nga butang, agud maangkon, sanggol ko si Kristo. Luya ko matando Tanduga ka, ako, Ginoo. luya ko mabatian ka, Hallelujah. luya ko makilala ka, Kristo. Luya ko matando ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala pagit ka. Kadalagan, inuhat, kapirtihan, bangod kay Kristo, ginsikway ko tanan. Kabig, basura, tanan nga butang, agud maangkon, sanggol ko si Kristo. Luya ko matando ka. Tanduga kami, Luya ko Ginoo. mabatian Sa sining nga ka. tuog, tanduga kami, Luya ko Ginoo. makilala ka, Kristo.
Luya ko matando ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala pagit ka. Luya ko matan, hambala ang Ginoo, tanduga ako Ginoo. Ayuha ako Ginoo, makilala ka, Kristo. gututakit ka makilala Ginoo. Luya ko matando ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala pagit ka. Hallelujah. Tanduga kami Ginoo. Subong nagakinahanglan sang bulig mo Ginoo. Financial, emotional, spiritual, physical. Tanduga kami Ginoo, ikaw ang among paglaom. Ari kami gadayaw sa imo. Wala sang imposible sa imo o Diyos. Hallelujah. Kaya ikaw nagkari sa kalibutan para maghatag sang kabuhi, kasanag, healing sa amon mga bilatian pag ginaagyan. Hallelujah. Palakpakan ng Ginoo mga oto. Hallelujah. Hallelujah. Kanami magtinir sa presensya sang Ginoo. Amen. Amen. Sang una pangandaan, ara na ang ginatawag nga pulong. Ang pulong kaupod na sang Diyos. Kag ang pulong mismo, Diyos. Halin pagid sang una, ang pulong kaupod na sang Diyos. Paagi sa iya, ginhimo ang tanan nga butang. Kag wala gid sang may nahimo nga indi paagi sa iya. Ang pulong amo ang ginhalinan sang kabuhi. Kag ini nga kabuhi pareho sa suga tungod kay amuni ang nagpasanag sa hunahuna sang mga tao. Ini nga suga nagapasanag sa kadulom. Kag ang iya kasanag wala na daog sa kadulom. Sang kadulom. Madulom bala subong ang kabuhi mo utod? Madulom bala ang imo ginaagyan? Si Jesus ang kasanag sang kabuhi. Amen. Ialaw siya nga manghikot sa imo kabuhi. Madulong ang ining kalibutan, ikaw naghatag kasanag. Nagkari ka, halin sa langit, naghatag kabuhi. Kantahon taliwan. Madulong ang ining kalibutan, ikaw naghatag kasanag. Nagkari ka, halin sa langit, naghatag kabuhi. Ikaw akong Ginoo, ikaw akong dayawon, tumanta nga simbahon sa tanan nga tiyon. Ikaw makagagahon, ikaw maluluyon, tumanta nga matahom sa tanan nga tiyon. Diyos sa tanan nga tion, ikaw lang ang pagadayahon. Nagkari ka sa sining kalibutan, ginhatag mo ang kabuhi mo. Ikaw akong Ginoo, ikaw akong habala ang Diyos. Tuman ka nga simbahon sa tanan nga tiyon. Ikaw ang kagagahon, ikaw maluluy. Hallelujah. Tuman ka nga matahon sa tanan nga tiyon. Ikaw akong Ginoo, ikaw akong Ginoo, ikaw akong
Jesus, para sa kaluwasan ko. Ginlansang ka sa krus, Jesus, para sa kaluwasan ko. Ikaw akong Ginoo, ikaw akong dayamon, tuman ka nga matahom sa tanan nga tion. Ikaw makagalaho, ikaw maluluyon, tuman ka nga matahom sa tanan nga tion. Ginlansang ka. Ginlansang ka sa krus, Jesus, para sa kaluwasan. Salamat, Jesus. ko. Ginlansang ka para maluwas ako. Sa krus, Jesus, para sa kaluwasan ko. Hallelujah. Hallelujah. Napatay ang Diyos para sa aton. Pero siya na banhaw liwat. Kagigaan niya kita sang gahom para ikabuhi ang kabuhi na gusto niya para sa aton. Aton ideklara subong nga adlaw na iya kita. Amen? Si Kristo ang premyo ko, akon ginapalangga. Wala sa kalibutan ang ako nga handog, kundi siya lang din sa tanan nga tion ang dayawon. Ako makanta, Jesus, ikaw kabuhi ko. Jesus, ikaw kabuo ko. Tanan ko nga kinahanglan, sa imo ko lang makita. Jesus, kabuhi ko, kalipay kag kaluwasan. Paglaom ko sa imo, ginahalungan mo. Sa pagtinaw, gara ka nagabuli sa akon. Jesus, ikaw kabuhi ko. Jesus, ikaw Ginoo ko. Tanan ko nga kinahanglan, sa imo ko lang makita. Jesus, ikaw kabuhi ko. Jesus, ikaw Ginoo ko. Tanan ko nga kinahanglan, sa imo ko lang makita. Magkasunod ako sa imo, Kristo, hindi naging magtalikod. Wala siya. Magkasunod ako sa imo, Kristo, hindi naging magtalikod. Magkasunod ako sa imo, Kristo, hindi naging magtalikod. Magkasunod ako sa imo, Kristo, hindi naging magtalikod. Hindi na gid. Hindi naging magtalikod. Hindi naging magtalikod. Hindi naging magtalikod. Palakpakan ta ang Ginoo. Amen. Hindi na kita magtalikod sa iya. Hallelujah. Ginoo, ginadayaw ko gid namon, Lord. Kabay pa nga na nangin maayo nga aroma sa imo nga trono ini nga mga ambahanon.
Bangon tanan ini ginhalad namon sang bugos namon nga kaugalingon para ligid sa inyo. Salamat Ginoo. Imo lang gid ang kadayawan, kadungganan, himaya kakalipay, subong kag sa bugos nga palabuton. Sa ngalan ni Jesus, amon ginapangayo o ginapangabay kag ginapangamuyo. Amen, amen, amen. Amen. Lakpakan ta Ginoo. Sige, maglingkod ta. Wow, mayong aga. Liwat sa tanan, kag welcome sa aton 10 a.m. Hiligaynon service. Diri lang gid sa His Life Ministries sa Santa Clara Grounds, diri sa Bangga, Subay. Okay? So, salamat kay ari naman kita subong nga aga. Kag mapadayon kita sa aton serye nga ginatawag nga Just Like Kaanggid, Kaangay ni Jesus. Kag sa sini nga Domingo, ang aton nga subtopic ang iyang headlines, no? Nabutang diri mag-alagad, magserbisyo kaangay ni Jesus. To serve like Jesus. Maserbisyo kita sa Ginoo. Tungod nga siya ang aton nga amay, siya ang aton nga Ginoo kag Dios, kag siya nagluwas sa aton. Siguro nagakaangay kag matarong lang gid nga magaserbisyo kita sa iya. Amen? Kag tanan nga mga Kristiyano nagahandom gid sini, I'm sure, no? Nga gusto kita makaalagad sa aton Ginoo. Pero sometimes kung kaisa hindi naton ma-express kung paano kita mag-alagad sa iya. So sini nga aga pag istudyuhan naton ini. Okay? So ang aton nga verse of scripture nakuha sa, sige next, 2 Corinto, no, kapitulo 4, versikulo 10 hasta 14. Nahambal diri, pirmi kami nabutang sa peligro, sang kamatayon pareho sang natabo kay Jesus. Agod nga paagi sa amon kabuhi, makita ang tanan, ang kabuhi ni Jesus. So kita gali, ginatawag nga ang aton kabuhi, kaangay, kaanggid sa kay Ginoong Hesukristo kay namatay na kita upod sa iya. Mga utod sang nagbaton kita kay Jesus bala ginhatag naton kabuhi ta sa iya, napatay na tong daan ta kag bag-o na subong nga kabuhi naton kay Kristo Jesus. Sige, sunod 3. Next nga kwan, 11. Ang amon 12 na. Ang amon kabuhi, permis sa peligro sa kamatayon tungod sa amon pag-alagad kay Jesus. Agud nga paagi sa sining lawas namon nga may kamatayon makita sang tanan ang kabuhi ni Jesus. So dapat everyday ginatawag kita sa pag-dying to self, pagkamatay sa aton kaugalingon, no? Ang aton nga worldly nga mga ginahandom, medyo pahigad tanay kag offer sa aton kabuhi sa kay Jesus Christ nga nagluwas sa aton. Sunod. Gani, tungod ginawali namon si Kristo, mahimo nga patyon kami, pero amuman ini ang nagadala sa inyo sang kabuhi, nga wala sing katapusan. Kung patyon naton nga kaugalingon, aton desires, ang aton worldly desires, maaguman ta ang kabuhing dayon, kabuhing walang katapusan. Okay? Amen. Later on, explain ko. 13, hindi bala nagasiling ang kasulatan, nagtuo ako, gani naghambal ako, kag amuman ini, ang amon ginahimo, ginahambal namon, ang amon ginatuuhan. So, importante gini ni siya, nga kung anong aton ginatuuhan, amuman ang ginahambal naton. Next, last. Kay nahibaluan namon nga ang Diyos nga nagabanhaw kay Ginoong Hesus, amuman ang magabanhaw sa amon. Pareho sang iya pagbanhaw kay Jesus, kag dalon niya kami kaupod ninyo sa iya at tubangan. Okay. Sige, next. Grabe no, ang nagbanhaw kay Jesus, amuman ang magabanhaw sa aton, ang Spirit nga nagbanhaw sa iya. Amen. Grabe gid siya. Okay. Kita ginatawag sa pag-alagad. Kag kita in our own way, no? Pinaagi sa igkasarang naton, no? Mag-aalagad kita sa iya maski ano ka simple.
nga ginabuhat naton ini. Tungod si Jesus mismo naghambal. Hambal niya sa Mateo 20, no? 28. Hambal niya, bisan pagani ako nga anak sang tawo, si Jesus ni, Son of Man, wala nagkadto diri sa kalibutan. Wala siya kuno nagpakatawo, nagkadto diri sa kalibutan. Agud alagaran. Nga siya ang alagaran, no? Kundi mag-alagad kag maghatag sang akon kabuhi agud matubos ang madamo nga mga tawo. Nagpakatawo ang aton mismo, ang aton Kristo Jesus sa pagsatag sang iya pag-alagad sa tawo. Kung ang attitude sang tanan, ilabi na gid ang ara sa poder, sa may authority, amo ini nga attitude kanami siguro sa kalibutan. Attitude of service, no? Attitude nga kita tanan ari diri sa kalibutan sa pag-alagad sa isa kag isa. Kanami siguro sa kalibutan, no? Kanami mga buhi diri. Pero siyempre hindi tanan amo ang attitude, pinili lang. Ha? Wala na kurakot. So kita tanan ari kamo diri. So ang attitude naton ginatun-an ini nga ang attitude naton dapat ang pag-alagad, hindi nga kita ang alagaran. Maski ikaw, basi isa sa aton diri sa in the future, mga kabataan, mangin presidente sa kalibutan, wala ta kabalo. No? Kabataan, wala ta kabalo magpresidente sa kalibutan. Dapat ang attitude nila nga sila mag-alagad to serve. Ang presidente dapat mag-serve, hindi nga siya ang alagaran. Okay, next. Paano naton ini maaguman? Okay. Si Juan, si John, amo ni siya ang pakaisa ni Jesus nga nagbautismo sa iya. No, hambal niya 3 sa kapitulo 3 versikulo 30 hasta 35 nambal diri, kinahanglan magdugang pagid ang pakabantog ni Jesus kag ako iya dapat na nga kalimtan. Sa English, medyo i-translate ko daw hindi lang ko satisfied sa translation. No? That I might decrease, hambal ni John, and He might increase. So sa aton na kaugalingon, sa aton kabuhi, ang Kristong Jesus gali dapat magguwa, magsaka, magdamo, makita sa aton kabuhi, kag ang aton niya nga kabuhi, ang aton attitude, aton karakter, aton binatasan, madula. So eventually makita si Jesus Christ na langgit. Next. Si Kristo halin sa langit, gani labaw siya sa tanan, taga diri kita sa kalibutan kag ang mga butang nga aton ginahambal amo ang diri lang gid sa kalibutan. Pero siya nga halin sa langit labaw sa tanan. Wow, kanami no? Next. Nagasugid siya parte sa mga butang nga iya nakita kag nabatian sa langit. Pero diutay gid lang ang nagapati sa iya ginasugid. Kita lang ina. 33 pero ang mga nagapati sa iya nga mga ginasugid nagapamatuod nga ang ginasugid sa Dios matuod. Dapat ang mga nabatian naton, nagapati kita, kamaturan ina. Kay si Kristo nga ginpadala sang Dios diri sa kalibutan, nagasugid sa aton kung ano ang ginasugid sang Dios sa iya. Tungod kay wala sing limitasyon ang paghatag sang Dios sa iya sa Espiritu Santo. Ginagugma sang Amay ang iya anak, kag gintugyan niya sa iya ang tanan. So tanan ara kay Jesus, kag kita ara kay Jesus, so tanan gintugyan man sa aton. Okay. May istorya kita nga pagkadtuan. It's about service, pag-alagad. Pero mga utod, kung na-notice ninyo, ang aton nga subtopic kay na, no? Serve like Jesus. Maghambal ka statement ka serve like Jesus, ina siya ginhambal, halin sa perspektibo, halin sa pananawan sang tawo nga mag-aalagad ako sa Dios. Nakuha nyo? Halin sa tawo, mambal siya, mag-aalagad, mag-serve ako sa Dios, mag-serbisyo ako sa Dios. Inang statement, serve like Jesus. Pero ari mga utodo, makuha nyo ni dapat. What if ang aton perspektibo sa pag-aalagad halin mismo sa Dios, halin kay Jesus? Nga siya mismo maghambal, amo ini ang pag-alagad, ang pagserbisyo sa akon. No? Hindi nga aton niya matumato lang kita nga, oh Lord, amo ni guro mag-alagad sa imo. Maamo ko sini, maamo ko sina. What if kung aton perspektibo,
Salin mismo kay Jesus nga, amo ni mag-alagad sa akon. Amo na subong aton pagatunan. Kaginkuha ko ini sa paanggid, no? Sa parable. Hindi ni parable, it is story, ni sa true story about the three sisters and brother, no? Nga sila ni Lazarus, ni Mary, kag ni Martha. Nagsugod ta. Halin ni sa Lucas, Kapitulo 10, 38 hasta 42. Nagpadayon sa paglakat si Jesus kagang iya mga sumulunod. So, si Jesus galakat, upod ang iya 12 disciples. So, mapicture ninyo, kapang lakaton sila sa dalanon, no? 12, 13, tanan, magalakat. Kag nakaabot sila sa isa ka baryo, sa isa ka lugar. Inatawag ini amo ning Bethany. Baryo, no? Lugar ni siya, Bethany ang tawag. May babayi dito nga iyang ngalan si Marta. Kilala nyo ni si Marta. No, amo ni siyang utod ni Lazarus. Atong nabanhaw bala, ginbanhaw ni Jesus. Ginpadayon niya sila sa iya balay. Wow! Grabe, no? Without any ginpatsulod lang gid ni Marta because gusto mag-alagad si Marta sa kay Jesus kag sa iya mga disipulo. Remember, 13 sila kabilog, ha? If you imagine, magsulod bi sa balay mo, 13 katawo, pakanon mo, i-entertaineron mo, duwa lang gani kabudlay na, no? Magbakal cokes, tiyangge, magpreparar spaghetti, no? Magluto sang chicken. Bugat na. Ama ko mo 13 pa. Okay, next. May utod siya nga si Maria, amo ni si Mary, no? Manghod. Nga nagpungko dito sa tiilan ni Ginoong Hesus kay gusto niya magpamati sang iya mga ginatudlo. Teka, tandain nyo. Si Marta among nagpasulod sa kay Jesus kag sa iya 12 disciples. Samtang nagatudlo na si Jesus, nagpungko, nagdayon sila sa balay ni Marta kag ni Mary kag ni Lazarus. Nagtudlo, nagpreach, nagsharing si Jesus. Nagpanudlo siya sa mga nagpamati dito. Kag si Mary, nagpungko sa tiilan ni Jesus kag nagpamati. Remember, ha? May bisita, si Marta yan, amo nang nagpakadto pa kari para sa pag-alagad, pagbuhat sa pagkaon. Okay, next. Pero si Marta nagapalibog gid sa paghimos sa pagkaon nila ni Jesus. Nagpalibog gid siya. Paano ko na lang ako lang isa? Paano ko nila sa pakanoon? Nakabudlay magluto spaghetti. Bakal pa ko sa mga panakot, no? Mabakal pa ko sa barbecue. Mabakal pa ko, ano pagid gusto nyo? Loaf bread pagid. Wow, ginagutom na kamuay. So, naglibugid ang ulo ni Marta sa pakalakanon niya. Gani, nagpalapit siya kay Jesus kang nagsiling. Nakita niyang utod niya. Si Mary, nagapungko lang. Ara sa tiilan ni Jesus, nagapamati. No? Concentrated, focus kay Jesus sa iyang mga pulong. Nambalan ni Marta si Jesus, Ginoo, wala lang balasing kaso sa imo nga ginapabayan lang ako sang akon utod sa paghimos sang pagkaon. Remember, gusto ni Marta mag-alagad, mag-serve sa Ginoo. Pero ang konteksto niya, kalibutan-on. Ginsaway niya si Mary, pinagi sa paghambal kay Jesus. In a way, do si Jesus ang ginsaway ni Mary, ni Marta, sa sininga statement, wala lang blakaso sa imo, Ginoo. Lord, ginapabayaan niyo ko diyo. Nagatululo ng sipon ko, Lord, sa pagpreparar sa spaghetti. Si Mary, nagapungko lang da. Iyawan ako, Lord. Gareklamo si Marta. Kapoy na siya kuno magpakadto pa kare sa paghatag sang purparar sa pagkaon, no? Abi hambaliman siya nga buligan niya ako. Bawagin sa way pagid di Marta. Si Jesus. Abi sawaya man na Lord. Sawaya si Mary, kapungko lang siya, pabuligi at sa sakon. Nadumduman ko one time, I think last year na to, may tipon-tipon sa balay. So, may mga bisita kami, hindi lang gidamo, 4, 5 lang sila. Pero at that time, duwa lang kami sa akong misis, nagapreparar. So,
kabudlay gali nga wala bi unannounced, no? Wala maplano. So gulpihanay lang nag-invite amo ni kaon ta dito mo na. So kabudlay gali kun wala maplano, especially ang mga okasyon nga mapakaon ka, mag-invite ka sang bisita para amumahon mo sila hospitality, no? So amuning natabo, gareklamo si Marta. Next. Nagsabat ang Ginoo sa iya. Aring sabat sang Ginoo mga utod. Ikaw, Marta, madamo nga mga butang ang imo ginapaligban. Pareho man sa aton, damo kita sa ginapaligban. Sa pag-alagad, no? Especially sa aton mga volunteers, no? Damo kita ginapaligban. Pati ako na, dala ko dira. Damo kita napaligban, palibog kita amo ni, paano mag-arrange, paano mag-preparar, amo ni, muna. Kadamo, sa ginapaligban. Isa kabutang gidlang ang kinahanglan, nagpadayon si Jesus. Kag amo ini ang ginpili ni Maria nga labing maayo, kag wala sing may makakuha sini sa iya. Sa English namian ko kay there's only one thing, isa lang gid kabutang. One thing. Nabutang ri isa kabutang gid lang ang kinahanglan, kag amo ini ang ginpili ni Maria nga labing maayo, kag wala sing may makakuha sini sa iya. Remember, mag-auto, nagapungko lang si Mary sa tiilan ni Jesus. Doing nothing, pamati lang, pero siya pang ginapina ni Jesus. Anong natabo? What happened? Okay, arin na ta. Sa konteksto sang Ginoo, sang Diyos, sa pag-alagad sa iya, importante gali nga every time mag-serve kita sa iya, mag-alagad, mag-serbisyo kita sa iya, it is in the context of worship. Again, liwat. Every time mag-alagad kita sa Diyos, maski ano man kagamay, o ano kadako, pero dapat ara sa konteksto sang worship. So when we serve, we are worshiping the Lord. Nagasimba kita sa iya. Magpreparar lang kita sa pagkaon, as long as it is in the context of worship, ang attitude mo, ara na sa heart, amo nang ginapangita sa Diyos. Magpreparar sang venue, magpreparar sang lugar, no? Dapat in the context ng worship, sa pagsimba. Amo man sa aton gayang mga utod. Even sa team, sa worship team, when we sing to the Lord, it is in the context of worship. Amo gali nang ginapangita sa Ginoo. Nga nambal ko ni mga utod. May kilala man ako, dugay na siya sa Ginoo. Mga 10 to 12 years na siya. Pero mga utod, ari natabo sa iya ho. Dugay ka na sa Ginoo nagaserbisyo. Ang hambali sa akon, ginakapoy na kuno siya. Amo nang exact words, ginakapoy na kuno siya. So nagyuhom lang ko sa iya, kag naghambal ko sa iya, bro, nga ginakapoy ka sa pagserbisyo sa aton Ginoo. Sila niya kay ginaamulan ni Permi ang ginahubra ko. Mga utod, nga nakapoy siya. Because ang iya ginahimo, ang attitude niya sa pag-serve sa Ginoo, lawas nun. Butsi nga nun, ginabuhat mo ina just for the motion nga ginabuhat mo. Iwat. Sa pag-alagad sa Diyos, maski ano kabutang kagamay sang imo ginahimo, as long nga ginabuhat mo ina sa Ginoo, ginabaton ina sa Ginoo, kag hindi kagid ma-burn out sina. In fact, gina-promote niya ki ikaw. So for example, may kalipay, may joy. May kilala ko, pastor ni siya sa Manila. Nag-start siya mga utod, pagsulod niya sa church, ang first bata pa siya, ang first assignment niya, limpyo sang kasilyas. Tuod na, ini true story ni siya. Pero ang iyala at that time, gusto niya mag-alagad sa Diyos. So limpyo siya. Limpyo siya sang CR. Tinakita siya sang pastor nga, senior pastor, okay ni nga bata. So gin-promote siya. Hakot team naman siya subong, gapang hakot das ang instrumento.
mga gitara, mga keyboard. Mo nang iya trabaho. So from cleaning the toilet, na-promote siya subong sa paghakot sang instrument. And then afterwards, after a time, wala ko kabalo kung ano kadugay, nahimo siya nga worship leader. Kabalo siya magkanta, no? So, worship leader na siya. And then, may life group na siya. After life group, ginbuligan siya, ginmentor siya sang isa ka pastor, sang senior pastor nila, until there was a point in his life, nangin pastor siya. So, sa pag-alagad gali sa Ginoo, may progresyon. Kag initanan, ginabase sa imo relasyon sa Ginoo. Dapat ang pag-alagad, ang pag-serve sa Ginoo in the context of worship, number 1, and in the context of, number 2, relationship. Hindi ka lang nag-aalagad sa isa ka Diyos nga malayo, pero ini nga Diyos, amo ini ang Ginoo mo nga nagtuga sa imo, nga nagabulig sa imo, may relasyon ikaw. Nakuha niyo mga utod? So, serve the Lord in the context of worship, number 1, and serve the Lord in the context of relationship. Okay? And then, amo ini nga ginhambal sang Ginoo nga hindi ini makuha sa iya. In fact, amo ni ginapangita sa aton sang Ginoo sa aton isa kag isa. Ang one thing. And number 3, focus upon the Lord. Do not focus upon the task. Liwat. Mag-alagad sa Diyos ang focus naton, hindi sa ginabuhat naton. Maski ano man ang ginabuhat mo, hakot team ka, limpyo ka kasilyas, panilhig ka, hindi mag-focus dira. It is just a means to an end. But focus on the Lord. Focus mo kay, ay, iba siligan ko ni kay para ni sa Ginoo. No, para maglimpyo ang lugar sa mga katawhan sang Ginoo. Always in the context of focus. Focus upon the Lord. Nakuha niyo mga utod. Amo man ana sa aton kabuhi. Even though wala ka nag-serve sa simbahan, but all of us, kita diri ginatawag sa pag-minister. Kag kita tanan ministro, kita tanan ginatawag sa pag-alagad. First, sa Ginoo, and paano natin ma-manifest ina? Through serving one another. So kung ikaw, member ka, dire, pagpulin nyo sa balay karon, magpreparar lang sang, for example, makakaon ka mo, magpreparar lang sang table, buligay. Okay? Maglimpyo sang balay, mga bata, mga anak, buligay ka mo, buligin ninyo si nanay ninyo, si tatay ninyo. No? Hindi lang kita magpasugo. Dapat pagkabugtaw sa aga, himuson dayon ang mga bata. Ano ginahimos dapat una? Ano? Ang ginhigdaan. Ginahimo nyo na? Sinong ginagahimo? Bebe, hands up, be. Gusto ko mabalaan. Ay, wala, gid. So, sinong nagahimo sa aton nga ginhigdaan? Si nanay. So, sugod buwas, buligan ninyo si nanay nyo sa paghimo sa inyo nga higdaan. And next, ano pagid? Pagkatapos ninyo kaon, anong ginahimo ninyo? Ginanon yung pinggan? Ginahugasan, tuod na? O ginabilin nyo lang sa, lamisa? Wala, no. So, sugod buwas, o sugod karon, pagkaon ninyo, hakwaton ang pinggan, kutsara tinidor, butang sa lababo. Hagambalan nyo si nanay nyo, tatay nyo, tay, nay, ako lang subong manghugas. Tuod na? Hindi ka mo magagriyaw. Doon ka kapoy manghugas, no? So, amo na magserbisyo sa isa kag isa, buligay. Hindi kay gina-compete kita, hindi kita mag-compete, hindi anong butsingan sa compete. Magpa-indis-indisanay sa isa kag isa. Sa maski ano nga butang, kundi magbinuligay. Labin sa panimalay, sa sulod, ang mga mag-uluto dapat nagabuligay. No, wala nagapa-indisanay. Ay, nami akong bayo, muna. Hindi ka mo pa-indisanay, hindi buligan. Ay, kanami isang bayo ko, nimo, no? Magambal sa ganyan mo na, sige, gusto mo?
Wala eh. Wala, hindi na matabo. Hindi na matabo nga. Ay, may bayo mo? O sige, imo lang. So muna, hindi kita magbinuligay kita mga utod. Kaya mo na pagtawag sa aton. Sa mga ginikanan, buligan yung mga anak ninyo. Magtudlo sa ila kung nakahimo sila sang hindi amo, hindi pag i-rebuke nga mahuyan sila. Kundi i-rebuke sila nga may makuha sila nga teaching, nga may matun-an sila. Okay? Hindi sila pag-insultuhi. Hindi mangin sarcastic sa mga ginikanan, ha? Anong sarcastic? Inablagi na sarcasm. Basta, insultuhan mo bala, wala na sa may makuha. Dahil pakita sa ila nga sala, ginimo nila, kag amoy ning matarong, amoy ning tama. Amoy na magtudlo sa kabataan. Importante gina mga utod. Kagabi, ginsugat kong akon asawa sa Riverside, so gatrabaho sa Riverside. No? So wala pa siya kaabot. May mga batanon, mga babae, bata pa. Pero mga 16, 15 years old. Nagbakal sila sa may convenience store sa Tupad, sa Riverside. I think nagbakal sila sa sigarilyo or something. Tapos nagpahiga dito, nag-istorya na yung mga barkada, kag nagpanigarilyo, ang iba nag-inom. Hindi ko ba kabata pa sining mga kabataan? Di na ning ginikanan nila man. No? Nakuha niyong boot ko sa ngayon, dapat natudluan sila, nga kabata pa sila, hindi dapat ang focus sina anay, amuna. Dapat kung bata ikaw, ang focus mo is to go to school. Okay? Sa mga elementary, no, magpadako, kaon mayo, pabakod, tuon mayo. Pag high school nimo, ano himuon mo? Hindi ani ha? Tuon gyapon mayo, hindi ani mag-boyfriend, hindi mag-girlfriend, ha? Focus sa pagtuon. Hambalas tatay mo tay. 95 naman akong grade. Mga bata, sino din may 95 grade? Tagaan ka mo 100 ni tatay kay ni nanay nyo. Hindi ha? Wala, subong, wala. So dapat amo na focus gid lang pagka high school, pagka college, tuon gyapon. Tudo na gid. Tudo na gid kapag tuon, no? Kay nga ginipreparar mong imo kaugalingon sa pag-atubang sa kinabuhi. Okay? Para well-equipped kita sa pag-atubang sa kinabuhi. Kay tanan gali nga buhaton naton may time. No, ang pangasawa, ang pagpamana, may tiyempo gid na. Ibutang lang sa tiyempo, sa time. Ang pagpangita trabaho, may tiyempo manina, may time. Nakuha nyo? Ang pagbakal sa balay, may tiyempo manina. Kung gulpiho nimo, gulpi mo lang, gusto ko na magbakal balay. 16 years old ka pa lang. Mayo lang kung may isa ako kakilala ka, hindi ko kilala. Taga-Amerikano. Nabot ko batik mo cryptocurrency. Bitcoin, kabatik mo na. I don't know. So, mayo siya mag-invest sa Bitcoin. 16 years old pa lang siya. Milyonaryo na. Sa Amerikani. Ga-earn na siya millions sa Bitcoin. Mayo nga bata, 16 years old. So, nakabakal na siya ibalay. Pero, pila sa million sa billion ng tao sa kalibutan na makapanumdum sina. Wala. So, kita yung ordinaryo lang, maagi kita sa proseso. Eh, samtang nag-agi kita proseso, elementary, high school, nag-mature man naton pananawan sa kalibutan. Sa kabuhi. Nag-mature man ang aton pagtanaw sa relationships. Relasyon. Kabalo ko mga uto ng kabuhi, it is all about relationships. Relasyon. Wala na sang iban. Amo na gintuga sa ginodamo nga tawo, kay gusto niya ang isa kang isa may relationship sa isa kang isa nga maayo, hindi malain. Okay? Padayon ta mga utod. Are, dali lang gid, ma-close ta. Kada isa sa aton ginatagan sang Dios sang kaabilidad. Gamiton ta ini para sa kayuhan sang isa kag isa kag bilang maayo nga mga administrador sini nga nagkalain-lain nga mga abilidad nga halin sa Dios. So lain-lain tanan abilidad naton. Ang ako na abilidad, hindi abilidad ninyo. Kung ang abilidad ninyo, hindi man ako na abilidad. Kita tanan may levels of abilities, of competencies, of giftings. Kaginatag sa Ginoo. So dapat naton i-nurture ina. Kag hindi
hisay nga siya yaw muning iya hindi dapat kita gamiton ta nga giftings para sa iban. Next. Ang ginatagan sa abilidad sa pagwali dapat magwali sa pulong sa Dios kag ang ginatagan sa abilidad sa pagbulig sa iban dapat magbulig suno sa iya masarangan kag ginhatag sa Dios agud madayaw ang Dios sa tanan ninyo ginahimo paagi kay Kristo. Ari yung mga utod ano lang ko sini nga verse ha. Kag ang ginatagan sa abilidad sa pagbulig sa iban dapat magbulig man suno sa iya masarangan kay ginhatag sa Dios agod madayaw ang Dios sa tanan ninyo kay ginahimo. Ginahimo tanan ini para sa kadayawan sa Dios. Next. Sa Galatians 5:13, kamo mga utod gintawag sa Dios agod manginhilway sa kasuguan. Pero hindi ninyo paggamiton ang inyo kahilwayan sa paghimo sang gusto sang inyo tawhanon nga kinaugali. Ang inyo himuon maghigugmaanay kamo kag magbinuligay. Okay? Higugmaanay kag magbinuligay kita nga sa isa kag isa. Next. Amo nang pag-alagad. Ini sa mga verses of scripture paano mag-alagad ha? Serbisyo. Wala sing tawo nga makaalagad sing dungan sa duwa ka agalon. Are, you cannot serve two masters at the same time. Kay magasikway siya sa isa, kag magahigugma sa isa. Magadampig siya sa isa, kag magapakalain sa isa. Hindi man kamo makaalagad sing dungan sa Dios, kag sa manggad. Kung maalagad kamo sa Dios, hindi kamo magalagad sa manggad. Kung magalagad kamo sa manggad, hindi gid kamo makaalagad sa Dios. Kay ga-conflict na sila sa isa kag isa. Next. Sa Roma 12:1, gani mga utod tungod sa kaluoy sang Dios sa aton, nagapangabay ako sa inyo, nga ihalad ninyo ang inyong kaugalingon bilang buhi nga halad sa Dios. Itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa pag-alagad sa iya, suno sa iya luyag. Amo ini ang gusto nga pagsimba sa Dios. Okay. Ato blang context kay naginapag ay natag ko sa inyo nga serve the Lord in the context of worship. Aresya, Roma 12:1, no? Itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa pag-alagad sa iya, suno sa iya luyag, hindi sa aton luyag. Ang malagad ko sa Ginoo, depende lang na sa availability sa time ko. Wala gid ko chimpo subong. Next time na lang ng Dios. No, ti kabudlay na kay ang aton pag-alagad sa Dios, it has to be intentional, may intensyon kagid. Kag tagaan mo gid sang tinion. Okay? Sige, ma-close ta diri, no? Gani nagpungko si Jesus, kag gintawag niya ang 12 ka apostoles, dayon nagsiling sila, kung sino sa inyo ang gusto nga mangin pangulo, kinahanglan magpaubos siya, kag mangin sulugoon sang tanan. Kung ikaw nag-alagad sa Dios, ikaw dapat ang sa ubos, hindi ikaw ang sa taas. Next. 1 Corinthians 15:58, gani mga hinigugma ko nga mga utod kay Kristo, magpakalig-on kamo kag indi gid malingkang sa inyo pagtuo. Magmapisan kamo sa paghimo sa ginahimo sa inyo sang Ginoo. Kay naibaloan ninyo nga may pulos gid ang inyo nga pagpangabudlay para sa Ginoo. Tanan ini tanan may pulos sa mata sang Ginoo. Maski ano kagamay, gani hindi madulaan sang pag-asa kag pagka-interes sa pagserbisyo sa Ginoo. Next. Okay. So dira na gid lang ta matapos. So in closing, mga utod, ang pag-alagad sa Ginoo, isa ka butang nga ara sa aton inherent. Inherent ara sa sulod, no? And i-summarize ko liwat, dapat ari sa context of worship ang pag-alagad, in the context of relationship, and in the context of dapat focus on the Lord, hindi sa iban. So serve like Jesus. And the end, kung maaguman na naton ini, makita na si Kristo Jesus sa aton, amoy na ang matawag nga nakuha na naton ini. Pero kita tanan diri under process pa. Under process pa kita kagaton nga goal is to be like Jesus Christ. Sige, magduko kita, mga muyo kita. Amay namon nga balaan ga pasalamat kami Ginoo. Sang imo pulong sa mga revelasyon, Lord, nga na agob namon sining aga. Lord, kabay pa ini mga pulong, mga bago sa amon. Kag mga
Transform sa amon, Lord. Sa pag-alagad sa imo, sa pagserbisyo sa imo. Suno sa gusto nimo, hindi suno sa amon. Lord, tudloi kami. Tudloi ang tag-isa nga isa-isa nga ari diri subong sa pag-alagad sa imo kay amo ining pagtawag nimo sa amon. Kag Lord, hindi gid pagtuguti nga magmalin malasay ang amon tagipusoon sa pag-alagad sa imo. Kundi nga tuduhi pagid ang kalayo sa amon tagipusoon sa pagserbisyo sa imo, pag-serve sa imo, Lord. In fact, Lord, tudloy kami sa paghigugma sa isa kag isa na kami tanan magulutod kag ang fire, ang kalayo sang paghigugma ng tudlo nimo sa amon. Mangin mabaskog pagid kag mangin mainit pagid, Lord. Kay pinaagi sini matun-an namon ang pagserbisyo sa imo. So sir, gapasalamat gid kami, Lord, sa sining aga. Kag kabay pa nga ang imo presensya magahalin padayon gid sa among kabuhi all the days of our lives. In the name of Jesus we pray. Amen. Pakantang Ginoo. Mayong aga sa tanan, dalayawan gid ang Ginoo. Subong, matag naman kita sa aton nga ay ikapulo kag halad ang aton bala tithes and offering. Basahon ko sa Lucas 6 verse 38. Magpanghatag kamo sa iban kag ang Dios maghatag man sa inyo. Ang ihatag sa inyo nasukob sang maayo, nadasok, nauyog kag nagaawas. Ang Diyos magabutang sini sa imo sabak. Kaya ang ganagamit ninyo nga talaksan, amo man, sa iban, amo man ang ginatalaksan sang Diyos para sa inyo. Sa aton paghatag, ang Ginoo maghahatag, kag magabalik, gid sang tanan nga adurot naton sa iyang alalangay, upatod, sang kung ano ang ginatag naton. Kung ano ang ginatag mo, dako o kon gamay, amo man na ang mabaton mo. Kung paano ka mo maghatag, amo man na kung paano ka makabaton. Gani, mangin maalwan ka, kay ang Ginoo, mangin maalwan man sa imo. Mga muyo kita, amay namon sa langit, ginadayaw ka namon, salamat sang imong nga pulong, salamat sang siningation, nga makahatag kami sang amon, ikapulo kag halad. Ginoo, salamat gid sang kabuhi nga ginhatag mo sa amon, ug sa mga sang obra kag mga palangitan-an nga sa diin maka-income kami kag makahatag para sa mga hilikoton diri sa simbahan para may maya ang imong ngalan kag makabulig man sa iban. Ginoo, sa ang paghatag kag gid ang magpakamaayo sini kag sa tagsa sa ilaman paghatag. Kag Ginoo, ginatugyan namon sa imo among kabuhi, kaupod ang among pamilya. Kag ginapasalamatan ka ginamon sa tanan nga ginhatag mo sa amon. Kag ginabalik namon sa imo ang tanan kadayawan. In Jesus' name we pray. Amen. May ara ka mo da sobre, kung handa na ka mo sa paghatag, pwede na ka mo kapalapit sa aton giving box. Thank you. Luya ko matandog ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala ka, Kristo. Luya ko matandog ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala ka. Kita tanan ginatawag sa Ginoo sa pag-alagad sa iya in whatever capacity, in whatever level nga masarangan naton. Even wala sa pinakagamay nga bata nga hindi makahambal nga hindi kuya kaalagad sa Ginoo or pinakatigulang nga hindi makahambal nga hindi na kuya kaalagad sa imo, Lord. Kundi kita tanan pinaagi sa grasya sa Ginoo makaalagad gid sa aton Ginoo. Amen. Siguro. So with that,
Pagali naton diri, remember your life has a purpose and it is called to serve the Lord. Amen? Amen. Sige, tindog ta. Nagduko kita liwat, magpiyong, kagbatunon ang blessing na halin sa Ginoo. Amen? Amen. Sige. Ginoo, salamat gid Lord. Nga ikaw nga amon Dios nga nagahatag, nagabukbo, paagas lang gid sang imo nga kaluoy, mercy, kag grasya sa amon kabuhi. Lord, continue to minister to us. Continue, Lord, to send your loving angels to always guard us and protect us. Continue to, Lord, to show us the way, the direction sa amon pagkakatuan, pakadto sa imo. And Lord, protect our families. Nga ang amon panimalay, hindi maanugid, maski anong kakalatabo sa kalibutan, isip paraha kami Ginoo. Hindi pagtuguti nga ang tanan nga plano sang kaaway mangin matuod sa amon kabuhi. Kundi Yes, Lord. nga tanan gina-block namon na, Amen. gina-rebuke namon. Nga ingatanan nga mga plano hindi magmatuod sa amon In kabuhi. Jesus' name. Kag ang plano sang Dios sa inyo kabuhi mangin matuod na. Amen. Amen. Sige, the Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace. In Jesus' name, and all your people will say, Amen. Amen. Plakpakan ng Ginoo. Sige, lakatak sa pag-alagad sa Ginoo. Madamo ging nga salamat sa pag-upod sa amon. Luya ko matandog ka, luya ko